Si Santa Maria Salome, asawa ni Zebedeo, kag iloy sang duwa ka mga apostoles Jesus, nga sanday San Juan Apostol, kag Santiago Mayor Apostol. Sulo sa kasulisan San Mateo, kag San Marcos, siya sa mga saksi sang si Jesus ginlansang sa krus. Siya man nakasaksi nga wala sa lulubngan ang bangkay ni Ginoong Jesus. Isa siya sa 3 ka Maria nga saksi kag nakipagbahin sa balaan nga misyon ni Jesus. Sa pagpakasakit kag pagkamatay sa krus hasta masaksihan ang iya pagkabalik. Bilang tradisyon, simbolo niya ang ensayisaryo kag kamangyan para pahamuton ang lulubngan ni Jesus. Santa Maria Salome, igampo mo kami. Ang inyong pasos ginapanagtiyahan kag ginadumalahan sang pamilya ako. San Jose Arimatea. Sang silumna, nag-abot ang isa ka tawo nga mangkiranon gikan sa Arimatea. Ang iyang ngalan si Jose, kag gintutunan man siya ni Jesus. Nagkadto siya kay Pilato kag pangayo niya ang bangkay ni Jesus. Gani si Pilato nagmando nga ihatag ini sa iya. Ginkuha ni Jose ang bangkay kag ginsamburan sang bag-o nga tela nga lina. Ginbutang niya ang bangkay sa iya kaugalingon nga lulubngan, nga bag-ulang ginguhag sa bato. Dayon ginpaligid niya ang isa ka dako nga bato sa pertahan sa pagtakot sa lulubngan kag naglakad. Dito man si Maria Magdalena, kag ang isa pa ka Maria nagalingkod kag nagaatubang sa sang nagasun nga mga adlaw sa adlaw sang pag-amaw. Ang pangulo nga mga pari kag mga Pariseo nagpakigsapol kay Pilato kag magsiling. Halangdon ang gobernador, nadumduman namon nga sadtong buhi pa ang manugpatalang nagsiling. Nagsiling siya, mabanhaw ako sa tapos ng 3 ka adlaw. Magbando ka nga bantayan ang lulubngan sa sulod sang 3 ka adlaw. Agad hindi makakadto ang iya mga gintutunan sa pagkawat sa iya kag sa panugid sa mga tawo nga nabanhaw siya. Uling-ulihin nga kabutigan mas malain pa sang nauna. Si Pilato nagsiling sa ilan, bala ka mo sing gwardya, lakat ka mo kasabantayin ninyo kung maayo ang lulubngan. Galing naglakat sila kaging suluhan ang bato kaging pabantayan. San Jose de Arimatea, igampo mo kami. Ang asas ginadumalahan sang pamilya Claraga kag pamilya Lo.